Lalaki nga ginpahayag nga nagsaka sa atop nga maglumpat kon tani sa suba, lalaki na rescue sa mga residente sa distrito sa Molo. Okay. Wala sang bayo. Sumaka sa atop sang Tagbalay. Kaginaligar tuyo kon tani maglumpat sa suba sang barangay San Juan Molo. Ining nangin senaryo nga nagpukaw sang atensyon sa mga residente. Alas 9:30 sang gabi, Enero 9, sang natukiban nga si alias Dodoy legal ang edad, ang yara na sa atop sang Tagbalay. Nagtugay ni sang kagugmat sa mga residente, rason nga nagresponde ang kapulisan, medical responder kag rescuer. Sa interview sang K5 News Team kay Kagawad Marites Mabunay, sang Katarigban Molo, nga kabulig siya ni si alias Dodoy sa negosyo sining nga kalanan, sa sulod na sang 15 katuig pero subong lang sinin nakita ng sitwasyon ni Dodoy. Base pa kay Kagawad Mabunay, kahapon Enero 8, ulihing nga gabi sang namatyan sa ilang nga barangay, kag nagainom-inom diri si Dodoy. Natingala siya nga wala ini nakabalik, ago niya magpulig magpreparar sang lutoon sa iyang nga negosyo. Tubtob nakalabot kay Kagawad Mabunay ang sitwasyon ni Dodoy. Suno pa sa impormasyon sa lugar, si Dodoy ang gikan sa San Juan, nag-inom kag nangihi sa kilid sang tulay, pero sumala ang tapak sini kag nahulog sa suba. Tubtob nakasaka si Dodoy sa atop, bangod sa kakulba nga sakiton siya sa pumuluyo, pero nahulog ini kag nagkasangit ang alatrasan sa barbed wire sa pader. Nag-inom siya, upo na kami gani. Ikatuang ko sa launa, midya. Pulaw-pulaw siya. Uli, malakat na kumapasuper, nagwa naman siya, nag-inom. Pagbalik, wala na siya, nagkato sa migo, yaguro. Mga ka-K5 nakangkon sang pilas na walang TLC Dodoy, kag tira yun naman siya nga gindala sa Iloilo Doctors Hospital, kag karon siya na ang napulong. Samtang yara naman siya sa maayo nga kondisyon. Balita nagikan sa distrito sang Molo, ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.